Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, unang adlaw sa bulan sang Nobyembre 1 gid kita, no? Saulog kita subong sang All Saints Day sa mga Kristiyano, abe, no? Pero sa diri sa aton nga area, ginasaulog naton ining tigkalalag, no? Sa ibang area, yung mga northern part, November 2, amunang ilay ang pagbisita sa ilang mga minatay. Pero diri sa area sa Bacolod, diri sa Southern Negros, November 1 yan nagbisita sa patio, no? Pero karon nga adlaw, of course, wala sang pagbisita sa mga minatay naton sa patio kay sirado ang mga patio as per order by the National Interagency Task Force. Kag mismo diri sa aton sa Bacolod, wala man, no? Wala sang magakadto pa sa mga patio para wala malikawan ang pagtililipon, malikawan ang mapatuman ang kung malikawan naton ang madamo nga tawo likaw sa COVID-19. Well, anyway, hambala nato ni karon mga kaaksyon, no. Ang ato sa inyo pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's ka pa, no? So mga kaaksyon, unang adlaw sa bulan sa Nobyembre 1 kita, aton din nga mga bisita karon nga aga, ang aton sini nga amigo, classmate na kon, hindi man classmate sa eskwelahan, no? Basta may isa kami ka organisasyon iya nga updanay kami sini sa Parole and Probation Office, no? Kay ti ining aton nga bisita subong even when he was busy sa iya sini nga mga bulaton bilang opisyal sa Banwa, nag-involve sa madamo man nga mga volunteer activities pareho sa aton, no? We have with us mga kaaksyon na ining si amigo naton Mayor Ernesto Estrao sang Banwa sang Hinubaan, for the farthest town in Southern Negros. Kaupod naton karon sa aton sa pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Sa kay Mayor Estrao. Mayor, good morning. Have a blessed Sunday. Kag welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Yes, Action Boy, madamo nga salamat sa nga time ginhatag mo sa akon. Kag ti labas tanan, gusto kita mga isang katahoran sa imo. Kag sa bugos nga tagpalamati isang bantog nga programa sa Action Radio. Bantog man nga radio station.
kag labi na gid sa imo action boy, madamo nga salamat. Yes, Good Mayor. Balo kita dira sa hinubaan, abi nimo ang amon dira nga mga listeners daw ang sa amon diri nga mga Facebook sa kuno halos kalabanan mga taga hinubaan. So good morning dira sa mga taga Banwasang Hinubaan, no? Sa aton dira nga mga avid listeners sa hinubaan, no? Mayor, at the outset, sa panugod, I would like to congratulate sa imo kay sa Banwasang Hinubaan. Kay Tito, kamo sa Bilog ng Negros, kamuya ang pinakauna nga gindeklarar nga COVID-19 free. Wala iyasang kaso sa COVID sa Bilog nga Negros Occidental. You were the first town to be declared as such, no? So congratulations on that, Mayor. Paano na nahimo man? Madamo nga salamat action boy. Actuality una-una gusto kita magpasalamat sila nga kadungganan kag of course una-una sa aton mahal nga Dios nga mugid ang nagiya sa aton kag nagkahatag sang kalam para mahimo naton ang aton obligasyon bilang public servant sa Banwasang Hinubaan. O pudas ni natural ang aton mga tanan nga mga frontliners naton, hindi ko maisa-isa sa pero tanan sila gusto man naton pasalamatan sila kag sa bugos nga pumuluyo man sa Banwasang Hinubaan nga nagakooperar kag way labot nagapartisipar nagapangamuyo nga dapat mahalungan o kon malikaw sa katalagman labi na gid sa virus COVID-19 action boy. Sige. Mayor, ang ining COVID-19 sa pagtanaw namon sang nagliligad sang nang kuan ini nagdamo diri sa Bacolod, sa iban nga mga syudad kag banwa sa nagdamo ini. Bangod sang nagabalik bala nga mga tawag naton nga mga returning bala nga mga residents sa aton sini nga mga banwa o kung syudad. Dira sa imo, Mayor, may mga nagabalalik man from outside nga taga Hinubaan nga halin sa iban nga lugar, Mayor. May nagabalalik man dira. Kag paano nimo ginahandle ina? Matod din na action boy, no? Diri sa Banwasang Hinubaan kay pagpungko naton bilang public servant nga banwa. Isa sa aton na pulo ka agenda nga ginlead down ang poverty alleviation, reduction of poverty, no? Pagi sa reduction of poverty, nasalot dira ang edukasyon kag napapabutangan naton sang tanan nga kabukiran na pabutangan naton sang integrated high school. Pagkatapos nila ang gusto mag-proceed sa college, kinpa eskwela naton kag endorse naton sa mga government colleges and universities. Ang iban gintisda pagkatapos tisda pangitaan trabaho. Di damo-damo ang taginubaan partner, may laara sa abroad, may ara sa iban nga mga probinsya nagtrabaho. Kaya halos tanan subong gani partner, sobra pa ni 200 ka bilog ang ari sa aton quarantine facilities nga ginapasagod sang banwa, ginapakaon naton, tanan-tanan kinanglanon nila alin ni siya mga LSI ni kag ang iban partner tungod kay ari diri ang training center sang Coast Guard, ang iban sini naka-training sa Zamboanga, sa may Langindingan, Cagayan de Oro, may Masbate, may sa Manila. Ang first batch nagpauli sila daw mga 37 sila kabilog. Hindi kita magsugot nga marikta pa uli. No? Although may ara sila swab test nga negative, pero dito pa lang sa area gusto naton diri sa Negros Occidental ma-swab test sila ka mag-declare negative amo na pagpuli sila lugar. Amo na siya partner tuod na LSI, APOR, OFWs kagiban pa. Amo na siya nga damo-damo nandi. So far damo-damo kayo nagpalauli di kag out sang lapit na guro sobrang guro 1,000 kabilog nagpalauli di. 41 o 40 kabilog ang nagpositive. Okay. Pero nagpasalamat kita partner kay ining nagpositive ni mga asymptomatic ni sila. Why ni sila katapak sa ila balay. Pag abot nila sa border kay ang ginamaintain naton ang duha ang south kag north border. Pag abot nila da partnerya bisan sino komanda basta hindi kumpletong papel mo kag ilisay ka kag anong status ang imo pagpuli dito ka ibutanggit sa quarantine facilities. Okay. So, stick totally ang pag-abot dira, well monitored ang aton mga returning residents da, LSIs, APOR ka man, OFW ka man. Hindi kid siya kaliya ka siling may mga damong kontak pag-abot dira sa may Banwasang Hinubaan kay insigida ginadala sa aton quarantine facilities. Yes, classmate boy.
Sige, that is a good amo na sigurong isa sa mga tika nga ginhimo naton dira. That is why nga nag-abot ang punto nga gindeklarar ang hinubaan as COVID-19 free. Hasta subong mayor way pagid sang kuan way na sang kaso dira sang positive, way na kamo active cases. May ara kami duha pero wala katapak ni sinubaan kay dira pala nga daan gin swab test na da sa Bacolod. Pag na-declare nga positive siya, so wala siya kapuli di sa Bacolod sa hinubaan. Although taga hinubaan siya pero way sa kapuli sinubaan. Wala siya kapuli sinubaan. So good mayor no. Mayor dira sa inyo mga banwa, may aton nga mga curfew, may curfew man kita dira kun upod kita sa province nga the curfew no. Ang executive order sa ato binala nga gobernador tagin care over na na di sa aton sa municipal sa hinubaan ara gyapon ng aton nga curfew no. Base sa national nga interagency task force ang mga senior citizen naton 65 up na kag ang aton nga ang aton nga sa mga minor diri na makadto sa 18 panubo. So dira amo man gyapon partner kag 10 o'clock to 4 o'clock ang 10 PM to 4 AM ang aton nga curfew diri. Subong ya mayor nga adlaw ti sa sirado man mga patio ta dira no sa banwa sang hinubaan giti upod ini sa order man sang national IATF. Yes, Action Boy. Gin-schedule na to ng ginimo na to sang nag-start kita sa October 21 tungod kay ang Banwa Sinubaan may 3C ka barangay. So gin-schedule na to ang ila pagdalaw sa patio pag abot sang October 30 close na wala na sang pwede makapalapit sa patio. Okay. So ang kwan mayor ang mga kwan gali yan naghimo ka schedule iya nga makabisita ang mga taga-hinubaan sa patio before sa pagpaspasira sa patio? Yes, Action Boy. Tagduha-duha ka barangay kada adlaw. Para nga hindi sila magdinasok, yung schedule na ton. Naghimo kita sang isa ka executive order, kag amo nang ginimo na ton nga sa 3 ka barangay, tagduha-duha lang ka barangay kada adlaw. So natapos na, close na ton sa October 30. Okay. So may arag idya ginimo ang executive order para nga mga tao katapos gin-schedule sila yata para nga avoid naton ang pagtililipon gali gin-schedule ang mga barangay nga makabisita sa ilang mga minatay. Yes, Action Boy. Kag pasalamat man kita no sa aton nga local radio tandem with the Action Radio. Kay bisan din nga putok-putokan ga sagana ang aton nga ang aton nga radyo ti bation bisan din pa nga sulok-sulok sa barangay diri sa sitio sa barangay sang hinubaan. Di gina-announce na ton sa aton piayo ang schedule sang kada barangay kung ano nga silang adlaw mapalapit sa patio. So tapos na sila. Okay na. Mayo gali daw na idiyahan mo iya nga bisan paano ang aton dira nga mapumuluyo makabisita sa ila mga minatay no. May executive order pa daw first time mo na nakabati nga amo sina nga tika nga ginhimo sa isa ka local government unit no. Anyway mayor mamangkot lang ko kumusta ang epekto kumusta ang aton dira subong turismo balokati kabalo kita nga hinubaan isa man ni sa tourist destination mo diri sa Negros Occidental. Kumusta mayor ang turismo dira kay sa iban nga mga areas do nagamatamat na sila bukas ang dira sa hinubaan mayor? Actually, partner, Action Boy, ang aton nga sa turismo, correct na sambal mo nga isa ni siya ang gitaga naton sang action man sa aton nga 10-point agenda naton sa pangimanos man sa sinubaan. Kaya din ang pumuluyo din, nagkakabuhi lang sa kwan, sa una sang fishing kag farming. Pero gitagaan naton ang turismo nga isa ka mayo man nga programa nga makatag employment kag pangabuyan sa taga-hinubaan. So pro subong gasugod na kita. Damo naman sa kanto di ang sa nagligad ang aton gina-require lang man sang kakalato di sinubaan kinanglan mayara ka sang medical certification. Sa rason nga kung inkaso nga may problema sa COVID-19 tungod kay nagpresent ikaw sang medical certification, ti may doktor kang sukton. Okay. Daw mo na. So, open ta di subong Action Boy.
Basi kaluyan na. Ang grupo ta, makalagaw-lagaw man di. Gani man, Open na oo. di subong mga beaches naton. Open na. So that's good, no? Bukas na dira. Of course, magkadto dira, gina-advise naton nga observe gyapon sang mga minimum health protocol nga ginapatuman bala mayor, no? Wearing of face Dr. Boy. mask, social distancing. Sa imo mayor nga pagtan-aw, mga ano kadako ang halit sang COVID-19 sa aton dira tourism kay I would presume nagsiragin man mo during that time nga daw medyo damo pa kaso. Actually, pag take off gid sang COVID-19 na Action Boy, makasiling kita nga 100% napiktuhan gid. Kaya halos tanan sila nag-close gid mo. Wala kita nag-allow sa tanan nga ginpasira naton. Oo. Tungod sang order man sang national government sa aton Interagency Task Force National nga i-close na. So nagpalo kita. But now pag hatag naman sang order nga mga 30% pwede nakasugod. So nag-start man kita kagasta subong amat-amat na subong Action Boy. So maayo na nga balita mayor, no. So magkadto ka dira let's say abe kadto ka dira sa Inumaan. Ang requirement naton is ano na lang mayor, medical certificate na lang. Medical certification lang, hindi ta POM, hindi ta POI Mula na. So pwede na iya makabisita sa mga tourist attractions naton dira. Yes, so practice lang para Action Boy sang ate ang health protocol naton. Kaya dira iya ang mga beaches dira, mga beach house dira along the highway. Kadamo sang bisita dira mo kabalo kita sina. Mayor ining daw ano na gani mayor nimo nga daw tourism spot nimo inang daw sa Cueva. Ano na sa gani mayor nga lugar inang ano nga barangay ganina? Barangay Bakuyangan, Action Boy, Ubong Cave, Ubong Cave. Ubong Cave, oo. Oo. Kumusta na mayor na di kuan pa na siya? Kumusta damo ka kadto dira? Damo-damo da ka kadto Action Boy tungod kay medyo amat-amat naton develop ina nga area kag very significant na sa Bano Sinubaan nga area tungod kay dira anay nagdungka ang assistant ni MacArthur kamo si Villamor kag ang tanan nga mga mga facilities ka panggira ngalin sa US dira nagdungka kag ang iban gindala sa Cebu, iban dala sa Liti. Amo na nga very significant din nga lugar kag amo na ginamat-amatan naton patahom tani may mga budget na sa sos nagligad pero tungod absent sang COVID na sa gihapon damo sang kakadto kag iban nga ni nga mga kabanwahanan like sang partner tamanda sa may Himamaylan Mayor Tongson. Ang iyang grupo nagdiner gidi sa may ubong ang team niya do sublas na 40 kabilog. Kag nag-experience sila sang lantaw sang kay may ara tada dry cave kag wet cave. Ang wet cave naton na Action Boy, swimming pool na siya, pwede ka na ka-dive. Ba? Wet cave nga maka-dive ka, dalom ang tubig mayor, ano ko dalom? Dalom mga siguro mara sa mga 4 to 5 meters ang kadalumuntang tubig. Kag crystal clear ang tubig? Yes, so. Tinaw ka tama. Tinaw kayo ang tubig, yo. So subong damo gapon ka kaladto dira magluwas abi sa lugar gid nga karami paliguan may historical kuan pa may history ka pa dira nga matun-an sa sina nga lugar, no? Ining si Villamor gasling mo nagdungka dira amo ni sang gingalan mo guro sa Villamor Air Base dito sa kuan ay sa dinhi sa Luzon ay, no? Yes, Action Boy. Ginpangalan nina nga Airbase. So airport, airbase. Tungod kay si Villamor ay sa ato ka pilot. Okay. Sige. Diri siyang ginhimo nga right hand ni MacArthur sa Visayas kag ang tanan nga intelligence report nga halin saya among ginapatihan ni Villamor. Ani ni MacArthur. Ni MacArthur, oo. Sige. Ang ako no po diyo sa Action Dorel niyo kuan gid sa nga bala si Mayor makadto man kami dabi malagaw man kami da.
regards na kay Axon Dorel, galantaw ko permis sa inyo sa Facebook. Nanamiyan ko maglantaw. Inang, basi tahaw-tahaw na ni ang aton nga kwan. Ang aton nga problema ning COVID ni makalagaw-lagaw kamo diya. Gani man, no? Pero may rin dira sa ubong, Mayor. Let's say, ma-overnight ka. May overnight facilities kita dira. Kami nang bahala kung magsiling ka mo nga overnight ka mo diya. Okay. Oo. Pero kung hindi, bago last Mayor, sa nagabisita, Dablaya, may ara sila nga tiniran dira. May... dira sa ubong, ang ginimo, may ara da nga gagmay nga facilities. Pero ang iban to, partner, nagdala lang mga duyan mo. Okay. So, tent bala daw, daw nag-camping sila. So, kanami tapos sakay sa popboat, basta namin na di lagawan. Okay, sige. Balang Mayor, magturotawhay, makigagot na kami da sa imo, Kaya nga, din nga mga teens ba na namon, mga teenagers namon, din nga mga kopdana, mahilig niya sa mga amo na mo. Namianas nila sa muna nga klase kalantuan bla do may mga adventure mga kalantuan namianas sila mo. Sige lang makigagot lang kami da sa imo. Mayor, ang isa sang napiktuhan gidra, kakabalo man ko, isa sa napiktuhan dira ang fishing industry, no? During sang at the height of this COVID-19, no? Kay ti ang aton nga mga kundi daw kwanto ang restricted ang biyahe, restricted ang muna. Dako may epekto dira sa industriya sa pangisda sa Banwa. Yes, Action Boy, medyo napiktuhan man naton nga mga fishermen tungod sa tong magsakagid sang COVID-19 nga problema naton. Pero nahimuan naton ato sang isa ka pamaagi nga padayon lang sa gyapon nga pangisda, pero ang tanan nga mga mangingisda hindi na magpuli sila balay, nagpigin pahimuan kada pag-iya sang pangisdaan, mga operators sang Likos, Pugkuban, kagiban pa, mayara sila kaugalingon nga bank house. Na hindi na sila magpuli. Tapos ang ilan naman niya nga kuha ginasugat lang sa border, mismo ang kita man nagapangita sang paagi kung paano mabaligya sa may oriental, dire sa Bacolod open man lang, wala man problema. At least nabulig-buligan ta sila, wala gid matamaan. Okay. So anong sila mo, Mayor, nga why sila ginapapauli anay sila balay ang mga operators? Yes, ang mga tripulante sang mga pangisdaan like Likos, small scale pambilang mayara nga mga tag 30, 25 katawo nga sakay sa pangisdaan. Hindi na sila magpuli sila balay kundi mayara sila ginalaw namon provided nga ang mga operators mayara sila bank house. Nga ila. Nga hindi sila mahalo-halo. Okay. Kasi sila lang ya. Tapos mag-practice lang sang health protocol, social distancing, face mask. So, amo nang ginhimo naton nga strategy dire sa Banwa Sinuban. Kung mo para nga hindi sila magpuli kay base para malikawan ang paglaton-laton mo na? Yes, Action Boy. Okay. So amo na giling ang mga tikang, no? Yung mga tikang nga ginhimo amo ng local government para ma-curb pagid naton, matapna pagid naton ang ining COVID-19, no? So I would like to commend you on that, Mayor, no, sa mga tikang ginhimo nimo. So much so nga ang inubaan nag-declare nga COVID-19 free kamo tungod sang madamo nga matikang ginapatuman sang local government units, no? Pero during sang amo ni Mayor sang pandemic ang mga isda kuno daw nagtamaan ka barato, way matamaan ang aton mga mangisda dira. Nagbarato gid man, partner. Nagbarato ang sanguna ang mga manumbok na bandalaan ga 280. Sang pagkonsang pandemic medyo na mabakal mo na 180. No? 180, 200, 210. At least nang nubo-nubo ang presyo nakabulo benepisyo man ang mga pigado. Sa tuanay ang mga pigado daw hindi makakaon mayo sang mga naming isda. Pero pag COVID-19 may naton may epekto man nga kayuhan sa mga pigado kay ang amon nagligad mga baboy di tag 200, 220, 240 kilo. Pero pag
pag konsang COVID, tag 110 na lang, 120 karne. Grabe ba? Kadako-dako. Kadako-dako sa ginubo ba? Oo, dako-dako sang Ginoo, Action Boy, ate. Medyo may epekto nga kayuhan man sa mga pobre. Oo. Kadto anay gakaon binero kag ginamos ang pobre pag COVID-19 nagmamantinan na humba kag adobo. Galing kita yung makabakal to during that time. Dira mga taga-hinubaan man lang kay kung pagkagsagwa kado ka budlay mo magsulod pa that time sa hinubaan mo kay bisan maglabay ka din sa iban nga mga syudad kag banwa budlayan ka makalabay mo. Yes, Action Boy, mo na gani nga nagbrato na kay ti taga-inubaan ng gayaw sa niya baboy. Taga-inubaan man lang gabakal. Oo. Pag-abot sang pundo sang gobyerno nasyonal atong SAPLA, Oo. Social Amelioration, ate lipay man ng mga pobre kay lipay man mga pigado kay at least nakakaon sila sang manamit-namit ng mga pagkaon. Na makal sila baboy nga tag 110 kilo Pero anyway, sa mga napiktuhan nga iban nga sektor mayor, may mga kamaluko kadamo sang napiktuhan. In fact, siling nimo kadamo sa nagpululi dira nga makadinubaan. Ang nagpululi dira guro hindi lang mayor mga kuan, hindi lang mga OFW kundi ang nagpululi bala nga nadulaan trabaho sa ila nga mga lugar nga inhalinan. Di pagabot dira mayor ano man na may bulig ang banwan ni sinisila. Ate ang ginimo naton padayon ang aton di mga local construction. Ate may mga project ang banwa sa hinubaan kag pundo sang lokal nga pundo mayaraman niya sang probinsya kag iya sang nasyonal ang mga nagpalauli ding wala trabaho dira naton sila gin pasulod nga makatro trabaho makapian-pian sang ila kinanglanon kag amo na partner boy sulat kita sa aton pinalangga nga presidente kag ginaksyonan niya gid nga nagadusok kita sang rice production managed by local government. But now subong nagpropose ko to sa iya sang 500 hectares para sa barangay Damutan, palayan ng bayan, tapos ati ang tanan nga wala sang trabaho nga nagpalole di tagaan ta sa trabaho sunduhan pero kinahanglan ang aton nga himuon nga ma-sustain naton ang programa kay double purpose ini food security at the same time employment. Okay. So may aram bisan paano may ayuda sa mga taga-hinubaan nga nagpauli dira nga nadulaan trabaho no. Pero kumustahon ko gali ano tong kuan man ano tabo na to mayor sa tong ship building facility dira kun tani patindog sino ba ano tabo sa to mayor? Actually Action Boy ang aton nga mga 300 hectares nga economic zone. So far daw mga arana na subong sa 90% nga madayon na git. Kag may isa to tani ka investor nga mag-start na ang Tunisi building dire pero tungod hindi kita makaintindi ni sa aton mga kauturan bla nga hindi gusto sang development. May mga nagadupa-dupa dito naharang tani maka-employed ato mga 5 to 10,000 laborer or workers. Okay. Pero Action Boy subong hindi manggid nato masiling nga totally close kay kadamo-damo sang investors nga gusto magsulod kag sa gihapon ara man interesado mas lagi hapon kag may ara nga taga Europe kag taga South Korea nga willing mag-invest dire kag may ara kita nga local investor man dire sa aton sa Pilipinas nga pinakadako man nga negosyante sa Manila nga kung wala lang ning flu pandemic ni are na disla kag magka-establish la di kag nagligad ng mga binulan partner other month lang ginbisitahan kita di sa sa grupo ni Manny Pacquiao halin sa Manila kag kinanton nila ang area tungod kay atigin present naton ang economic development ang sang area sa mga tungod kay ginhimuan ni naton tang roadmap for development ang aton nga banwa sang hinubaan tigit present naton tani sa partner kung wala lang tani ning more pandemic ni hindi lang Coast Guard training center ang maput up di hinubaan dirin man tani balinon ang regional training center sang PNP kag may another 10 hectares kita para sa green dry docking sang Philippine Navy. Okay. So
o damo-damo tani galing kay ti anyway hindi amo gina may mga obstacles pero ti ginagakapyot kita sa ginahambal sang dudi nga all things work together for good. Gani man. Inang but silingon sige niya gali mayor no. Ining economic zone dira ma-operate time lang siguro ang ginahulat naton hindi ba't maara na siya ang ining facility dira which could employ sang siling nimo 5 to 10,000 sus kadako nga bulig sina para sa taga-Banwa sa Hinubaan. Oh, yes, Action Boy, no? Amo na nga ito nga present kag dito sa pag-meeting natin upod kay former Governor Maranyon dito nag-audience kita dito sa Regional Development Council meeting regarding sa road network kag pasalamatan nato ng national government pagi man sa kay President Duterte to. Partner, ang dalan naton from Dangkalan to Kadune to Barangay Damutan to Basay. Sige na trabaho subong kaga probably makonect na siya mga 2002 ato 2022 makakuha na siya kaga ang ari pagidi additional nato nga project partner ang mga sobra ni 2 ka bilyon ang highway irrigation nga kuhaon naton ang tubig sang andako nga suba sang Tiabanan River i-convert naton into highway irrigation and potable water and hydroelectric plant. Oh, okay. Timeline sini for development tapos na feasibility study tapos na presentation kag by 2021 nakasulod ng budget sa GAA masugodan ini trabaho. Okay, ko man nagali government funded na nga project mayor? Yes, so government funded ini under sa NIA. Aha, okay. Ang National Irrigation Administration, 2 billion yes, 2 billion nga project sa sa irrigation. Yes, dako nga bulig sa aton dira nga mga manugtanom sa humay, manugtanom sa tubo. 37 pa Action Boy 37 kilometers ini nga kanal, highway kanal. Kag maka-irrigate siya bisa po aton nga feasibility study mga 3,000 to 3,500 hectares. Grabe dako nga bulig ina kag dako nga bulig sa Banwa, dako nga bulig sa ekonomiya, dako nga bulig sa aton nga mga mangunguma ang ina nga proyekto mayor no. So kuan na ya mayor sano na masugod sano anong kuan sina timetable sina? Besa sulat sa aton nga administrator kag sa Department of Agriculture 2021 na start ng development. Kagabay pa matigay na tungod kay ang iban nga ang budget nakasulod man sa 2021 pag napirmahan na kag na-approve na ara na da ang budget. Good to hear on that mayor no kay ti basip lakadlaw ang Banwa sa Hinubaan mangin isa ano sumong ko ang classification niyo mayor as a municipality? Kwanta subong Class A to subong. First class municipality. Okay. Ginesigahom ta nga kabay pa nga kon matigayon ining roadmap for development sa Banwa Sinubaan 5 years more 5 to 7 years amo nang pinakataas na gid kabay pa mangin city ning Hinubaan. Gani man with all those development kapin pa magtindog na dang kuan inang facility dira inang shipbuilding facility economic zone dira mag-operate na kag inang irrigation project nga ina dako gina kayo nga boost para sa Banwa sa Hinubaan no? So mayor salamat gid sa imong time thank you very much kabay pa nga makakita na naman kita dira magturo-tawhay ni makaplo-pamasyar kita dira. Yes, Action Boy, thank you gid sang time ginatag mo sa akon kag labi na gid sa bantog mo nga programa kada Domingo kapihan sa aksyonan salamat gid sa imo kun na kay Action Doren thank you gid kag of course sa tanan-tanan nga tagplamati sa Bugos nga Negros Occidental kag sa tanan-tanan nga nagapamati especially sa akong mga pinalangga nga pumuloy sa Banwa Sinubaan. Madamong salamat kag padayon kita sa pangamuyo. God bless us all. Thank you, Action Boy. Sige, salamat man Mayor Ernesto Estrao sang Banwa sang Hinubaan, no? So Hinubaan, no? Hinubanons panawag sinisila. Sa kwan ka mo dira, there are a lot of good things coming for you. Nga mga bot para sa inyo dira, no? So salamat gid Mayor Ernesto Estrao. Magabalik kita pagkarapos lamang sini. Live po.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagbaling na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na.
bakal silpon kay ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. Yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong kaduan ng Ma'am Nuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano? nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basta ko, nadala, naging kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namispilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may maskila. Last time, anto na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Wait, kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay kisa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay,
Bisan bigado lang. Mga ka-aksyon, balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Of course, ang atos nga pagpangalagad ginadurong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kita diri sa aton nga pagpangalagad, ginatanyo talalay happy birthday kay Toto Mars Thomas Hilangre, the third karon nga adlaw. Kag ginagreet naman si Sir Thomas Hilangre kag Ma'am Concepcion Hilangre, Daddy Remy Baldonasa kag Manny Flora Baldonasa, good morning dira sa inyo, no? Sige, padayon kita. Mangin kaupon natin subong ang alkalde naman, mayor sang siyudad Sambago, who once upon a time, sa mga nagligad ang bago, naara sa number 1 sa listahan sa pinakadamo sang kaso sang COVID-19. But doon napahagan-hagan na, kag daw ay na siya sa mga nagapanguna sa sining may mga kaso sang COVID-19. Anyway, we have with us si Mayor Nicolas Yulo sa siyudad Sambago. Mayor, good morning and welcome once again. Yes, mayong aga mada Action Boy sa imo, no? Kag of course, nagapanamyaw man ta sa nagapamati sa imong programa, labi na gid ang aton nga mga kasimanwa nga taga-Bago. Mayong aga gid. Mayong aga, Mayor, kag baw ang aton nga siyudad Sambago mapista na kutok dani ni sa November 5 al 5 de Nobyembre. Pati, why gid Mayor, no? Wala gid sang activities for the fiesta? Very, very simple, right? Ano lang gid kami sa para lagid sa in memory of sang heroism ni General Juan Araneta. Wreath laying lang kami nga ceremony. Amo lang gid na ang aton nga activity. Pagkatapos sinaway na dayon. Why na dayon, no? Kati kanangin na kuha na mo na regular na ina ginahimo, nga traditional na ina ginahimo nga nagahalad kita sa bulak dira sa may revolto ni General Juan Araneta sa may plaza. Pero aside from that, amo lang na sa mayor, no? Ang importante lang gali may isa kita ka do virtual activity para di sa mga millennials, no? Ang aton nga target sini nga ang tabo ang history ni General Juan Araneta hindi madula, no? So pakamaayo naton at pagi sa aton nga tourism office nga may vlog sila party, may millennials concept sila, virtual, wala sa meeting kundi nga through internet lang. And ang perspective sang historical nga ginhimo ni General Juan Araneta and the significance sa subong nga mga tion aton ipaabot sa aton nga mga millennials. Para hindi madula ang memory kag ang ginhimo sang aton nga mga kaluluwan. Correct ko. Kay basi wala mabutang chimpo blang nga kabataan di nakilala mismo kay General Juan Araneta blang na sinura sa man. Ngati amo na saya ang ginakabig nga hero sa siyudad Sambago mo, no? Kasi may by the way mamangkot ako inang balay da ni Tanwan bala nga ginimo na museum. Is it na operational? Kay naka one time once nakakadto kami dira mo. Sa subong hindi pa kay tungod ginakayo na to, no? We are now kami sa second floor
pagkatapos na manaog ta sa dalom, complete overhaul ng aton sa kuan kay medyo ti daanan mo. Kag dason nag-delay ang aton nga pag-ubra kay ti nag-lockdown, total lockdown kita sang primero, no? Sobra isa ka bulan kita nag-total lockdown. So subong na ta mga the past 2-3 months na ta nag-resume sang ubra ta da. So close gid siya anay subong, pero may hara kita da kapihan nga sa balay ni Tanwan sa sagwa siya nga bahin. Pwede man magadtuan as long as of course may social distancing lang tano. Kuan gyapon kita, observe gyapon kita sang minimum health protocol ho. So mga sano na mayor nga pwede na mabisitaha matapos sina dira, may time table kita siya. Siguro by June of next year pwede na naton na pwede na naton mapasudlan na. Okay, kay balo ka sa anong museum ni sa mga ka-action plan naton ng hindi at taga-bago. Ang tanan na mga may memorabilia na ni General Juan Araneta, kaya balayan na mo. Ara na da, makita mo na da. Mga ilang mga catering na tulugan, ang ilang mga pinggan ginagamit, ang ilang mga gamit panguma, or tanan nga mga gamit, makita mo dira, no? Kag kadamo sa mga pamilya. Pati ang family tree nila. Family tree, grabe, matingala ka mo do kadamo ni sang kuan, dring may ari, makita mo bala nga General Juan Araneta may ari din nga pamilya nga amo siniho apelyido diri sa piyak din nakadamo gali no damo to sa mayor asawa damo ang mahambal talang 18 kabilog iya descendants, direct descendants. Grabe no. So balo ka sa una jutay pa malang tao mo kinanan hapos pa ang pangabuhi sa una. So pwede makabata 18 masagod mo gid yan. Subong niya nga panimpo ba te kabudlay gid. Subong niya kuan da budlay ka subong niya bata ka 2-3 ya perte na kabudlay. So una ya Action Boy, kuwaw ko ning oportunidad no nga magpasalamat liwat sa aton mga kasimanwa sa bago kay sa ginistorya ta sa first topic amo gid ang COVID-19 naton. Gusto ko lang ipabalo sa ilang as of Thursday last week, October 29, 12 active cases na lang ta. Okay, no? wow. Na lang ang active cases. Halin sa pinaka-peak nga ni aton mayor pila mga peak naton 77 active cases. Okay. Sa mga September, October 77 na. So napapanaog naton nga 12 na lang active cases naton. Pero sige pagyapon ang aton contact tracing, may mga mga suspects patak kita no. Pero gusto ko lang ipasalamatan gidya ang taga-bago kay ginakabig ko ni ang resulta nga nang naog ini bangod sang kooperasyon sang aton nga pumuluyo. Ilabi na gid ang dedikasyon sang aton nga mga frontliners. No? Kay kung wala ni sila nang hindi naton mapapanaog ning aton cases. Kag ang pirmi gid nga ginapahanumdom naton sa aton pumuluyo nga ang aton bala nga ginatawag nga minimum health protocol. Hindi ginaipagdulaon ang pagpanginaw pirmi sang kamot, ang pagsuksok sang mask kunara ka sa sagwa sang imong nga balay, kag ang maintenance of social distancing. Correct. Labi na gid subong nga sa aton gin medyo abre ng aton bantayan park kag mga restaurants abierto na, although 50% lang dapat ang makasulod. Sige damo gid sang nagalagaw-lagaw so may ara kita frontliners, mga pulis naton, mga aton mga iban nga mga tao nga nagapangsaway gid sa tao. Remind gid, constant reminder. Amo lang gid na ang aton nga mahimo para nga hindi na ni magsaka ang kaso naton sang panahon sinisang COVID-19 no. Mayroong imo dira ka merkado, anong may schedule kay da regular ang schedule sang disinfection naton sa merkado?
Every Saturday afternoon, once a week, Saturday afternoon gina-disinfect nato na. No? Pero instricto gid ang aton nga entrance and exit every day sa aton nga merkado. Kag hindi, siyempre hindi ka kasulod kung wala ka sang face mask, no, kag face shield. Kag balo ka ang tindahan dra gid pirming ginagatuan sang tao mo. So amo nang ginatutukan nato nang duwagin naton ka merkado sa poblasyon kag sa Maaw. Nga kinahanglan gid ya nga may minimum health standard sila nga himuon. Ang tao nga nagabaligya dira kag ang mismong tao nga nagabakal. Ang, by the way, Mayor, ang Maaw nga merkado, bukas na? Ang merkado nga wala pa kay pagkatapos ang ginfundingan na sang aton provincial government, pero pag turn over nila sa aton may nakita pa kita nga mga may mga pila pa nga kinahanglan naton nga ikayuhon. So nagbutang pagid ang sanggunian, kita nagbutang pagid ta sang pondo kag subong ginakayo na siguro by first quarter of next year fully operational na gid siya. Pro dito ko sila anay sa may kwan, dito sa may Para plaza, sila anay sa may subong gym. sa kwan sa ng Plaza? gym Oo. o sa plaza sang Maaw ara da sila da sobra na isa ka tuig kita da. Video ginutok lang pero ang ginimo naton nga on Sunday naton nga mga market day, wala lang anay naton yung tugtan ang iban nga hindi taga Maaw or hindi taga Bago nga magtinda da, no? Kay para nga ma-maintain naton ang social distancing. Okay. Mayor, ang bantayan na to na sila nimo open na siya pero 50% capacity lang. Pero doon makontrol na to nga mag 50% lang capacity. Hindi, actually ang 50% is the dine-in. Dine-in. Kung mag-dine-in ka, dapat 50% lang ang tao para okay. ma-maintain naton ang Social distancing. Social distancing. Pero kung galagaw ka lang niya sa Guaya, it's open air, hindi man gid ya din tao ya pwede naton masaway, hapos lang ya, hindi man nga saway kundi nga remind lang sila, panumdum lang, hindi kita lapit bala sa kada isa. So kalabanan nga nagalagaw da, naga-walking, naga-jogging. So maintain man sila yung social distancing. Ang aton dira nga mga kwan ang kalan-an aton dira sa kwan, bukas sila tanan? Bukas sila tanan, no? Bukas sila okay. tanan. Pero kalabanan man naga-take out lang. Order lang, so ginakuha lang kag sa balay lang nila kanon. Kaya ang tao mismo galikaw. Galikaw mismo ang tao sang mas gathering. Correct yun. Amo kinang importante. Hasta may vaccine ta siniguro kinahanglan amo niya na aton pangabuhi. Amo nang ginatawag nila nga new normal. Doon tagid niya na aton nga new normal. Gani man. Mayor, mamangkot lang ko, Mayor, ato bala ang isa ka kaso sang nagreklamo diri nga nagbata sa quarantine facility. Naka-explain na ang concern sa tong midwife or nurse or so whatever. Naka-explain na. Pagkatapos gito gina-furnishan ako na sa ginatawag na incident report. Okay. Dito sa incident report na yung nabasa ko na ginhatag sa aton head sa quarantine facility kagang mismo nga midwife nga nag-attender, do positive man yang ila yang report sa aton nga ginatinder nila ang pasyente. So wala ko ka baton sang formal nga complaint, no? Nawala, oo. Wala ko ka baton sang formal nga complaint, kundi ang akong nga ginabasihan ang incident report lang sang quarantine facility. No, pero siyempre of course gabati-bati kita kay pilaman sa mga abyan naton sa radyo nagtawag sa akon, amo man ang sabat ko sila nga sing ko may incident report kag may proseso mataya sang complaint, no? Kung gusto kayo magreklamo, may proseso kita na kabalo na iyang
taga bago kung ano sila makomplete nga makalapot sa aton kag maimbestigar naton kag tagaan sang nakahigo nga aksyon. Okay. So sa pagtan-aw nimo magluwas nga wala sa isang complaint, daw satisfactory man ang explanation o incident report o Correct. yung submit sa imo. So, submit. So, do wala ko bla basis nga ikanon pagit padaluman ta pagit no kay kung sa tutuod lang nga malain ginanginang pamatsyag sang pamilya to napadangat ng nila tani sa aton taratapan at least or sa akon mismo kita yang na birto mo lang niya nga aton nga pertahan anybody ang may kinananon welcome niya magsulod sa aton opisina. Okay. So sige anyway kuan naman to why manggali sila nag-complain meaning why naman guro kay why mas lagan nagreklamo. But nga naguna ba sila sa media sa reklamo. Kasi may jutay maging nga kakulangan pero na-explain man mayo sa ila siguro na satisfied naman sila sa explanation sa aton nga mga tao dira. Mayor nga aton dira Bago City Hospital nagbalik na ang normal operation? Yes, so fully operational na ta no sa hospital. Nag-scare lang ta jutay ito sa mga nag-positive ang iban sa mga medtechs naton dito kag iban nga mga doctors pero subong sini as of now we're fully operational. Na-mention mo kay na daw 12 na lang active cases naton dira. Ara sila din yung quarantine facilities nila Mayor? Kadamo sa aton quarantine facilities no. Galing kay medyo puno kita 16 kabilog aton quarantine facilities kay ginausar naton ang mga eskwelahan sang aton DepEd no gintugutan kita nga usar tapos ang Bago City College is also a quarantine facility. So nang city nag-hire pagidya sang Our Lady of Hill na nga the retreat house nga amo na ang isa sa aton nga diri sa may Dulaw sa Dulaw na or sa may Dulaw. Dulaw. Lapit na to sa Bacolod, lapit na sa Andumanan. Gani. No, so isolated ginaya. Gani. But anyway, ang inang 12 cases na naton ara na sila sa quarantine facilities naton. Pero ang iba na mga quarantine facilities medyo puno man. May balo ka mag-suspect lang. Basta mag-suspect ka lang. Basta inatawag nga F1, dapat i-isolate kagid sa imo nga pamilya. So ginadala naton sa quarantine facility kag isipan naton ang adlaw nila 14 days ang amo pagkuha nila. That's why importante gid sa amo nalin sang sugod kapin pa sang nagwa ng ang kay Bagyo Mayor to nga contact tracing amon gin sunod gina namon kay na realize namon nga the only way isa sang makatapna sini is ma-identify mo dayon ang tao nga may close contact sa positive para nga ma-isolate mo siya dayon. Hindi na siya makalaton sa iban nga mga tao. Okay. Daw may moratorium yung Mayor, no? Sa pagpauli dira sa mga LSIs. May moratorium ang bago, no? Nagpangayo kita sang moratorium sa regional IATF naton kasi tugutan kita November 29 to November 7. October 29. October 29 to November 7 gali. Kay tungod nga may nag-mission trip kita no ginkuha naton mga kasimanwa naton nga na stranded sa Iloilo sa Cebu ginkuha naton do 37 gito sila so nagtugang na sa aton quarantine facility. So amo na nga nagayo kami hindi kami magbaton sa LSI hasta naman makagraduate ni after 14 days ang mga aton mga kasimanwa nga ara sa quarantine facility kung makagawa na ganin sila kag maghalog-halog na mabaton naman kita ng LSI. Okay. Well anyway, so far mayo na no tawhay na nga bago as far as the cases are concerned sa COVID-19. Hindi lang magpakulba ng aton mga kasimanwa dira sa bago but maintain sang minimum health protocol naton
para nga Correct, mas oo. ma-contain pagid naton kag dula maabot ang tiyempo nga base mag COVID-19 free kita dira sa bago kundi Mayo, kaya no? mo muna, Oo. may mga adlaw nga COVID-free kita, may mga adlaw sa Gunson, wala. Sa Gulpila, may isa naman. Kung mag-aayo man ang isa. No, but of course, ang aton nga target is zero gid, no? Zero infection. No? So, amo na nga, mapasalamat ko liwat, no, sa kooperasyon sa aton nga pumuluyo, ang mga bagunhon nga nagapatigid sa mga gina-advise ng aton nga health professionals. Sige. Mayor, salamat gid for your time. Sige. Happy sa Blessed Sunday sa imo dira. Sige, Action Boy, thank you, man. Sige. Mayor Nicolas Yulo maka-aksyon sang siyudad sang Bago. Magabalik kita pagkatapos ang dugi naton nga mga pahibalo. Standby man ha. Sige. Pirmi inchak to, subong nga ako ang may ubo nga may plema. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SOP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SOP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright, mga ka-aksyon, standby na kamo dira sa aton nga mga may entry dire sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magatawag na kami sa aton si possible winner karon nga aga sa aton nga SAP, no? O kung sulit sa ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good morning. Ano? Hello? Hello? Hello, good morning, ma'am. Yes? Si Ellen Ellen Villa, ano ka na apelyido ta? Villabrel? Villabril, taga Barangay Alihis, Bacolod City. Sa Action Radio ni ma'am? Kilala mo tingog ko, hindi? Si Brian Morden? Si Boy Durani Subong, ma'am, oo. Ay, si Boy Duran. Okay ka sabi, na-designal sa akon dyan. Hina signal na si mo sa Barangay Alihis, Bacolod City. Radyo mo ya, grabe ang cellphone ko ya, kay ordinaryo lang nga cellphone. Inayi na ba lang mo eh? Inayi ba lang radyo? Kaga monitor ka subong, ma'am. Pamati ka subong. Hindi bago lang ko nagabot, pinanindahan ko. Pagtawag mo, bago lang gigo kabot. Bata mo tong nakasabat kay na. Oo. Sila yung gamontor, kay kapamati. Sila yung sang pananood ang mga balita. Sige. Ma'am, ikaw ang aton nga winner subong sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, ha?
It's good nga naga-monitor ka na subong ti mabala mo dayon nga ti ikaw ang ina-istoryahan diri mo. So congratulations ma'am. Ano nanindahan ka para sa kuana sa pista minatay na? Para pang karon na. Everybody man mo, nag-preparar. Para nga may kulukan mo ng aton mga minatay, ano? Galing ito, hindi ta kabisita sa patio, kaya ito sirado eh. Sige, tawag giliwat-liog. Basi ma Ellen Villabril, 46 years old, sang Barangay Alihis, Bacolod City, no? Ang Hello. Sige na to. Sorry, nakat-off. Sige lang, wala kaso. Siway kaso, ma'am. So, congratulations, Ma'am Ellen. Padayon lang sa pag-monitor sa mga programa diri sa Action Radio, para nga basi may mga ibang pakita nga mabulig sa aton nga mga listeners, maka-avail ka man, ano? So, Ma'am Ellen, ang imong 500 pesos ipadala lang na muna, may matext na sa imo, possibly buwas o sa Lunes, no? Buwas. May matext lang sa imo kag dra mo lang kwaon sa kundin nga remittance center dira. Ipabalon ka lang dira through text, ha? Salamat, Ged. Sige, thank you so much. Sige. Thank you, man. Sa Action Radio, bye. Sige, congratulations, Ma'am Ellen Villabril sa Barangay Alhis, Bacolod City, aton nga SAP winner for this morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Okay, alas 10:42 ang aton oras. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Good morning dranay sa Purok Housing NEDF Subdivision sa Barangay Handumanan. Kay Georgian Hunsay dira, good morning sa imo to, mga agagid. Kay sa taga Barangay Handumanan, mayong aga. Sa kay Lala, kay Mona Dinoy, good morning. Rodely Gumayan, Marjon Pilasol, mayong aga man. Kay Alex Montesa, good morning gid, no? So, sa pagpadayon sa aton diri nga pagpangalagad, kumustahon ta ni Anay Bla kay ang aton diri nga mga actually aton nga programa ni hindi bala nga kuan ni Task Force Mapalad para ini sa aton nga mga DAR beneficiaries, may problema sa agrarian reform program sa gobyerno, gina-cater diri, no? Ang aton sining bisita subong si Mr. John Chong, National Commander sang Task Force Kasanag naman niya. Kay may mga problema, manimo may mga nagpangayo man bulig sa Task Force Kasanag para ma-facilitate ang ilang problema bala sa ginatawag naton nga agrarian reform program sang aton sini nga gobyerno. So ang ini nga problema sang aton pila ka mga DAR beneficiaries, especially ining sa subong wala pa maka-avail, wala pa ma-install, nagpangayo man sila sang bulig sang Task Force Kasanag para nga mabuligan sila sa ila sining problema sa agrarian reform program, no? Mr. John Chong on the line, kumusta naton? Kumusta na ang ining mga problema nga ginpadangat dira sa aton mga DAR beneficiaries? Sir John, good morning and welcome. Yes, sir. Good morning, Sir Boy, no? Sa tanang listeners sa Action Radio, good morning sa tanan, sir. Sir, kabalo kita nga may mga problema dira ang pila naton ka DAR beneficiaries nga gipadangat dira sa Task Force Kasanag para magpangayo sang bulig man, ma-facilitate ang ila sining mga problema. Kumusta na, sir, ang development sini? Yes, sir, no? Good news man, no? Kahit ang aton nga DAR Secretary, ang National Office ng DAR, no? Nagkadalamat sa memorandum adri sa aton. Ang kanan naton nga request nila, ni-request naton sa ila, dekada na ni kuno ang ang nakadugay pala, dekada na wala pa na award sa ila. So ginaksyonan na nila sa kagin amat-amat na subong forward, no, sa mga concern maro, no, sa concern paro, no. Kasi ako happy man ko nga
akomodit kita sa nga nasyonal, no? Kagin padalaan sang memorandum. At kinakita natin, ginbisitahan man natin ang Maro Moises Padilla, Maro from Pontevedra, from Bago, no? May mga aksyon na so, no? Especially ining ECG ning dako nga company, no? Ang ECG, no? Nga napinding sa ng reasons diri, sila lang ni makasabat. Pero subong mayara na sir, no? May memorandum na rin kalin sa Office of DAR National, no, na tagaan aksyon kag in fact may mga ano na sir, no, may mga investigation kag may reply man sa aton ang Maro ug Faro diri sa province, sir. Okay, ano specifically sir nga mga din ni sila nga mga DAR beneficiaries specifically ang nagpadangat din sa problema kag may ara ng memorandum nga himuan sang aksyon sang aton ring agrarian reform officers? Yes, sir, una-una, no, ining controversial, ining Moises Padilla, no? Moises Padilla, no? Ining on the lakso, no? Ining San Benito de la Plac, no? Ining controversial nga lugar, no? Ano, may aksyon na nga aton national office ang DAR, no? Ay, yan na ni former board member. Yan na ni former board member Guding Lacson? Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Okay. Yes, sir, muna, no? So, ako dito nagbisita dito, sir, no? Sa Moises Padilla, no? Kag nagbisita mo kita dito sa sa Maro Subong, no? Maro office ng Moises Padilla. Kag na sir, no? May mga ano na sila, no? May mga giyo na sila, may mga aksyon na sila ginahimo. Kag anytime, no? Siling nga mga binulan kasi may ara na sila sa mga himuon nga installation, no? So hopefully, no, matapig, no? Tapos ikaduha, ining part sang Pontevedra, no? Pontevedra. Covered siyang ECG, no? Ining Eduardo Dandingco ang property. Okay. Kag ang Pontevedra, La Castellana, including La Castellana, no? Kag Bago City, sir, no? Saka na address na sa mga dagko ng mga napiling natin na sir, mga dagko ng mga landowner, no? Na kinaksyonan sa National Office, no? So, hopefully nga matapos na kahit ginpadalat pa nato ng ang concern mismo sa House of Congress, no? Sa opisina ni House Speaker Velasco, no? Para ma-assist pag-idnap lang, sir, ang kadugan na, no? Kag ang silinggo gani, may kluwa pero wala duta. Ang iba naman may duta pero wala kluwa, no? Uy, So, agad na ako, ang atong the point na malanda kung di na may problema. It's either sa system, it's either sa Maro, it's either sa Faro, it's either gidya sa mga beneficiary, no? So, may aksyon, ano? Kag even sa mga ginamatamat na nila, ano? Peter, no? At hopefully nga matapos na inang burden sa part sa mga land beneficiary kag sa landowner man, no? Kung sino kita ang dapat nangin panagiya sila. Muna natin nga siling natin na kanami sa aksyon sa DAR National sa tato ng mga request dito. Okay, so kabay pa nga kuha na, dekada nagling problema na, butlingon sobrang napulo ka tuig na, sige lang way matagaan sang aksyon inang problema sa aton mga manguma, mga DAR beneficiaries, di subong ara na, may aksyon na. Yes, sir, hindi lang dekada. Tingiban dito 30 years na galing, sir. 30 years na dugo. Base. Sa witness ka, no? Kahit according sila, ay atag sila, may kluwa sila, pero ang kluwa nila, sa papel lang ara sila, sir, tapos ang nagka-beneficyo gapon ng landowner, no? At ibanda, so ginapapirma sila kung sa mga joint venture, tapos ang ibanda sila ng pangarkita na pero ng problema, harap lang ang ginapahog, no? Ginadalaan sa mga blue guards, ginagamitan sa mga guns, na parang hindi sila makapenetrate na, tapos ikaduwa ang ibang guro I don't know, no? Ang ibang guro mga Maro na kasi hindi pang guro ka-penetrate kung lagko ng mga landowner, no? Kasi ginagamitan ng probinsya, political power, kung ano pa nga pwede nila gamitin para hindi mangin successful ang program sa gobyerno sa land reform, no? So, aragya po, no, gamit tayo private army, no, na, ng guns, pahugay, no. So, ang dapat subong niya ang government is a government, no, government in law, no, dapat tumanon, di ko na no, ang sa ating kasubuhan. Kag ako, ga-coordinate pa ko sa Office of the President, no, kag mo na nga kung ano eksakto, no. So, hopefully nga matagaan na ginustisya yung mga land beneficiary natin nga nagpahulap na dekada, no? Dekada ng pagulat, kung subong nga kita natin nga aksyon sa Office of the President, no? Sa Secretary National, nga hindi naging magdugay kag matapos ma-resolve na ang mga problema ni kay may ara sa next na tukod nga task force sa ECG, no?
Pwede sa mga problema sa mga land beneficiary nga masiling natin daw ay panagkagaanak siya, no? But this time, ako gasalig sa subong administration na matapos ang ikanan ng mga inanaing sa aton mga land beneficiary. Okay. Mangkot lang ko ba, sir, kay kundi ang task force kasanag daw nagadamo na sa nabuligan, damo nagadako, pero ti daw may nagagamit iya sang task force kasanag, may mga IDs lang na paubra nga ila lang iya, way iya sang pa authority alin sa task force kasanag, nakuha na ni sir, nimuan nyo na action Yes, sir. In fact, kung na-remember mo last, hindi lang ko karektor sa pitcha to pag-press conference la Sir Boy, no? Kaya dito, kung nara ka to that time, nagambal na ko, kagharap na sumong sa record, no? Nga nagambal na ko, tanan nga scan ID, no? Nga hindi po original signature is considered null and void. No? So, I don't know kung saan yung nakapitsa, basi ara ka talaga Sir Boy, pag-press con ko sila. Kadugay na natin, sir, nga gina-announce nga, mo nga, tanan sumong ID. Sir Boy, kung nakadumdum kayo dun to, kung ma-recall mo, hindi lang gano'n ka-pulo or ka-15 or ka-20 na ito nilawag-lawagon nga tanan nga mga signature nga scan, no? Nga nakon nga signature is considered null and void ka na pagid kasalawayon. But in fact, Sir Boy, nag-react ako to sa post balasang si IDJ, no? Ni Sinogani ni Sergeant Guputano. Piling ko tani sa iya, the responsible police officer siya. No? Number one, ang pisa kami i-post, i-forward sa media, dapat na mo sisa sa verified ya. Ikadua, kung gusto niya gigman ihambang nga ang ID sa kasal, dapat kumplito para hindi misleading ang balabi. Ini nga ID is subject for verification. Ini nga ID is expired man yung survey mo. Wala lang ibutang, ang iyayang assistant is ID from kasalan. Kung mag-misleading sa ang pagkatian ng tao, magparoon ng kasalan kriminal. Kasalan, gawiyat ng bonds, kasalan, gawin. That's why I will also ask the, gaparayo sa clarification, no, sa kay Sergeant Guputamo, nga be responsible police officer, sir. No? Dahil or else you must be suffer sa mga konsekwensya sa imong statement. Siya i-DJ ka pa naman, no? So ako medyo nag-react na, nag-tigin forward ko na dami sa ila higher officer, no? Nga pamagutong si Sergeant Guputamo, nga aging butang niya na information sa media without any clarification from the founder. Kaya isa lang ito sila sa pag-donate sa ilang ang ilang printer kag sa ilang computer, no? So I asked the clarification to National Office of Crime nga dapat sabto ni Sergeant Guputamo nga inform niyang media nga hindi kumpleto nga statement, no? Kulang-kulang, Sir Boy. Di kung magkulang-kulang, Sir Boy, laban na sa misleading nga aton public, no? So kita ya sa may memorandum kita sa aton mga officers, kinaseminar nato nila, gina-orient, nga mo ning imuon nyo, hindi pag-usaron niya sa kapuntuhan ng ID, no? Kaya kung usaron nyo sa kapuntuhan, wala na iya sa aton nga pasyon, wala na sa aton advocacy, kaya kamo mismo yan, nag-violate sa aton rules, violate ka mo yan, subject ka mo yan sa termination, kaya hindi na iya allowed sa aton nga salumon kung saan sala, no? Before that, ito argument tabi, mindor tagin man to ang nadakpan ng may armas, ko is expired ng ID. Magsiling ka expired, i-consider mo pa na nga tantamang kag nabi ang mabulig sa kaso mo sa illegal mo yung posisyon ng firearms. Di mabulig sa ID mo. Dado ka common sense plus, Sir Boy. Tidak mo siling mo sakto ng bal mo. At isang doon nagagamit, yan doon nagagubakan. Tingin na verify na mo, hindi na investigaran subong. May persons kaya behind sa tunga tao kay sumugat to, jubel, no? Pwede pa po ka ambal kung sino. Basta may persons, may influential politician nga sa likod sila, gina-verify namon, nga kung natakpan sa kuno, talo niya lang alam ko. Okay, so ginagamit yung mga gali. May nagatudlo, Sir Boy, no? At ito po, later on, mabalaan mo naman, kad dati, ako nahilit na 40 sa uli, kung mabalaan naman, kad may mga ebidensya, kaya yan i-forward naman na sa enforcement, kad posible, makafile na kami sa legal action against sa mga tao na kausar sa ngalan sa organization without nga wala sila yung connection di Sir Boy. So sa request man sa bulig man sa mga friends natin sa media, sa partner natin sa mabuligan man nga ma-inform ang tao. Kaya sakto yung information dapat yung kumplito, bla, no? Kaya isa Sir Boy, kung kulang-kulang ang information mo, kulang-kulang ginatong mabaton man sa tao. Matalang ka. Ako na ako. Ikaw na, Sir Boy, no? Ako happy mo kung ang mga media natin, mga friends responsible for information, no? Kaya lang kung mga irresponsible
media officers ka man, i-mislead mo man ang tao, wala agad pa siya to answer boy, no? Pagkagit siya sa ginatawag na conflict sa pamatian sa publiko, no? Especially sa wala yan nakabalo kung ano ang kasanag. Okay na yan sa nakabalo. Ang problema ito na, hindi man talang nga tao sa Negros, sa Pilipinas, nakabalo kung ano ang kasanag, no? So, let us help sa isa ginatawag na responsible information, kaya ang nakapamati sa aton is publiko. Okay. Sige. Basa mo na, gina-remind na ito ng aton nga mga kauturan nga ti ang ID ni isang task force kasanag dapat original ni saya mo nga pirma, hindi ni siya scanned copy. Yes, sir. Oo. Hindi kita pag-allowed ang scan. How many times na akong gambar, no? Siguro ito ka. Sige, dali lagi na utod si Sir Jan, no? Good morning kay Jonabel Dikit, kag kay Jonel Halyurina. Nag-monitor man subong, no? Ining si Jonabel ni is from Pinaginpinan ini, oh, sa may Banwa Konsyudad sang Kabankalan. Good morning dira sa imo. Sir Jan, yes, go ahead. Pisilin ko muna na gani, no? Nga itong ginapanawagan sa tanan, no? Sa tanan, no? Nga mga hindi officers, kag officers ng TV. Nga TV is legit, no? We are recognized by the national government, no? Kag sa dekada ng aton nga pag-away, no? Daw 12 years ng aton nga krusada, no? Kontra droga, kontra kriminalidad, kontra terorismo, kontra korupsyon, no? So we're still stronger, no? Kasi nagabakod na sa bilog na Pilipinas, kaya nagabakod man sa ibang nasyon, no? So let us continue this fight, no? For the poor means of society. At tinagayo ko, Sir Boy, no? Sa mga katawan, sa mga kapalamati, sa atong listeners, no? Nga open yung opisina ta in any inquiry, no? Open kita ya, pwede ka mawakat ko sa opisina namon di Salis kung anong gusto niyo ipamangkot, no? So we are open from Monday to Friday, no? Saturday gani, may arapas, Sir Boy, no? So welcome ang tanan, wala problema, basta nga ang eksakto lang na information na naton ihatag sa katawan, ang clear ba lang information kag true, no? Amo na naton nga ginaayo sa aton nga mga katawan, Sir Boy. Sige. With that, Sir John Chong, thank you very much. Salamat sa time. Keep up the good work lang, thank you very much. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you very Sige. much. Mga ka-aksyon, Mr. John Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag. Good morning, nanay, sa kapamilya Ramirez Tejado, sa Barangay Granada, Alangilan, sa mga katribo kuno aksyon na S684 from Barangay Bata to Barangay Suma, galin kay Mr. Alex Montesa. Mga ka-aksyon, isa ka edisyon sa kapiyan sa aksyon natong idulong sa inyo. Karon nga adlaw Domingo, first day of November, first Sunday of November, November 1. Sa tanan, kabay pa mangin na tawhay lang atong pagsaulog. Sa ulogon gyapon nato na ang adlaw sa mga Santos, All Saints Day, kag adlaw sa mga Kalagwas, All Souls Day, no? Ang inyo dire lagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!